Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio! Las 4:53 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Masilawat mayong hapon na naman. Yari kita sa ika-4 nga Sabado sa nga tuig 2021. Enero 23 sa tuig 2021. Magulugal umon sa gihapon ng ato sa nga tiyempo kon panahon. Bangod sa ginasiling La Nina o kontion sang tigululan. Kamo sa nagasiliburo hindi lamang manok, kundi pati na mga tao maka-aksyon bangod sa hindi mayong nga tiyempo. Mayara sa nagakurog-kurog bangod sa tuman katugnaw nga panahon. Ang kabugnawon sang panahon kabayunta, nga hindi pag-updan sang bugnaw nga walit kag bulsa. Bangod kun magupod gani ini nga sahi sang kabugnawon maka-aksyon tuman gid ka sakit batyagon. Galibog ang ulo sa mga tao kung paano mapasiguro ang lawas hindi maapektuhan sa lain nga tiyempo kag makalikaw sa masakit. Nagalibog pa ang pinsar kung paano maundan ang bolsa para may galastuhon sang dala-daon. Ginasiling sa mga katigulangan nga wala sang ginagutom kung magpisan lamang, wala sa mga ragook nga tiyan kung hindi lamang magtinamaran. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervaya, Action Reports Afternoon Edition. Init-initon sang saring nga palatunturan ang inyo saring nga palabatinan sa mga nagabagosbos nga mga balita. Isyo nga dapat hatagan naton sang kasolbaran kung mayara ginman. Pati ang paglugay kag pagtimpla sa mga impormasyon nga dapat gid ninyo mabaluan. May baluan sa tanan nato sa mga ka-aksyon diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Steady lamang kabuda, bangod ari lang kami diri. Nagadala sa inyo sang nagaharahara nga mga balita. Diri lamang sa pinakamatudtuod nga number 1 station sa Negros Occidental kag Bacolod. Pinakamatuod, bangod may basihan. Ang balasihan maka-aksyon tiyan mo ng resulta sa ika-4 nga quarter nga survey sa nga NILC nagligad nga tuwig 2020. Sa ato sa mga ka-aksyon nga subaw nakatutok. Apan kung kaisa nagasaylo-saylo man sa iban. Kung hindi gani mabatian nga may ara pa sa iban. Akon mayara kamo sa mabatian. Nga mayara pang si iban nga nagasiling man nga number 1. Isa lang ang mapanugyan sa inyo sa nga palatuntunan. Dapat na kamo magpaminsar kung ano gud balang ida sa dibasihan sa pagpakilala bilang number 1. Ang Aksyon Radio Bacolod, size 84 gid lamang. Way nasang iban.
Ganit din kita sa mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, unahon naton ang maayong balita para mangin maayo man. Ang inyo sa ngayong yuhom kag puno panghilay. Ilabay na sa mga residente sang banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang ginatawag ng mga Salvadorians. Good news. Bangod ang 28 ka mga local stranded individuals kon mga LSIs nga residente sang munisipalidad kag nagpauli halin sa syudad sang Cebu, probinsya sang Cebu, negatibo sa COVID-19. Sandig man sa resulta sang kinuha silang RT-PCR test. Ganing banwa makaaksyon sa gihapon, isa sa gihapon sa ginakilala bilang hiluway nga lugar diri sa Negros Occidental sa COVID-19. Ining pagkahiluway sa nga Don Salvador Benedicto medyo malubig-lubig na nga mga inadlaw. Pero ang pagbantay nila para mapunggan sa gihapon nga hindi magbalik sulod ang kagaw sa ila sa ding banwa sa gihapon hugtanay. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang tinluanay struktura nga iligal sa dalan nga ang tagiya gobyerno. Pating ginatawag nga obstruction o kung ano man nga bagay basta sabad kag nagasablag. Kamusta na balayhan? Ang titulo sinis Road Clearing 2.0 RC2 nga gina-implementar sang kung gina-implementar sang DILG. Ang deadline sa dikuntani mga aksyon nga ginhatag sa mga opisyal sang banwa kag syudad, labi na sa mga punong barangay, kapitan sang kabarangayan para magkapadala sang accomplishment report. Sabtong Enero 15 para kuntani ni. Pero ang DILG mga aksyon ginpalawig kag ginhatagan dugang adlaw ang mga LGUs kag gin-idog-idog. Enero 22 po sa lingon kahapon kag sa Lunes nga adlaw kuntani Enero 25 nga nakahambal kita sang kuntani kay subong lamang hapon may sumunod nga balita angot sri. Nawining Enero 25 kuntani amo na ining adlaw nga pagsugod libot sa nga team sa nga DILG para sa validation o sisaon kung bala na tuman o kung wala. Tingin palawig ang deadline mag-aksyon bangod damo sa nag-alalayo, nagpangabay nga mga LGUs nga hindi pa sila tanto magkahulag o kung maka-akto bangod bansang pandemya. Pero sa pagtupa sa deadline kahapon, Enero 22 damo sa mga nagpati kasi linlabas mo na ning katapusan nga deadline ang sabas na maka-aksyon. No, hindi. Dugay-dugay sugpunan tani maka-aksyon sa bahin sa atos sa nga balita nasyonal. Ay subong lamang nga hapon ng DILG may anunsyo. Bagin pagawa nga panibag o nga paliyag may kaang tanan sri. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang tag-iya sang resort sa barangay Pahanukoy, Bacolod nga naggasikat matapos nga nag-viral ang video sa party-party nga ginatawag. Ang balita mga pangatubang sang penalidad sa tion nga magproseso sa niya sa nga permit sa syudad suno sa pamuno sang City Legal Office. Negosyante niya, why lang niya penalidad bayad Kaling kay dapat mangin serbi nga pahanumdum kag leksyon sa iban padara nga baw. Hindi lang pag supaka ang gina-implementar pasubong nga mga pagsulundan kon health protocol ang paghahambalan. Di mapulo problema kag mapanaugan gid sang penalidad laban-laban. Ining nga tag-iyasang resort dara sa may aning Pahanukoy nga kuntani opening. Way pagalit niya ka permit sang ka proseso sang nagakaigo nga permit. Yang report to, opening na. So isaan nyo, sudad. Damo pa ni nga mo amo ni daw. Damo pa sa mga pariho man sini.
diri sa syudad sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang dugay-dugay pero pasiplatan tabi kay lasing ko uno na ho. Nagatakop na sigurong butuhay. May eleksyon sa buong kabay diri sa Bacolod City. Pinili ay election, game patigayon sa mga adlaw. Sa ginakabig pinakatigulang, ay hindi man tigulang, pinakadugay, pinakamalawig lang. Nga press club sa Pungsod, Pilipinas. Negros Press Club, NPC. Subong ari na rin sila sa ika-85 katuig na. Subong 2021, 85 years na, Busilingon 85 ang edad na sang NPC. Eh, may dugay-dugay na gidman. Amo ni gani nga nagtatak ng titulo nila. Namong oldest press club sa Pungsod sang Pilipinas. Ang mga miyembro sa ti pareho man aton nga media dari sa Negros Occidental kag Bacolod. Halin sa periodiko, telebisyon kag radyo. Manog sulat, manog balita, kag manog waragwag. Lakip na naman og taghol. Una sa balita, una sa... Tawag ng English sa manog taghol, Barker. Sige lang. May election ginpatigayon para pilion mag-aksyon. Kung sino ang nakakadapat nga magbugo sa bagong opisyal. Subong sa nasilenta na kay ang cut-off time, muna ko no? Ang oras ang pagbuto, hasta lang. Ako bisaya ni kayo na mag-aksyon na unang takdas ng hapon, kag alas 5 subong nga hapon. Kaya alas 5:03 na mag-aksyon ho. Ang ilang sa nga pilion, Presidente, Vice-Presidente, Secretary, Treasurer, Auditor, kag mga Board of Directors. Sinwayhan nga grupo nga pilian man sang mayoriya. Dugay-dugay kung may tiyempo tagaron aton hibanoon na kay kada tuig maka-aksyon nga pagtelelipon sang mga media sa Negros Occidental, Bacolod. Subong nga tuig ang butuhay pinasahi ni. Kag matawag man aton nga General Assembly. Amo ning pinasahigid sa maragtas sang NPC ang natabo sa mga hapon. Bangod kinahanglan nga limitahan ang kanamuon sang mga magabuto dalagi hapon sa gina-implementar nga minimum health protocols ti residenta minimum. Simple ba lang dapat timuon da. Sok-sok face mask, face shield, social distancing, hand washing, kag pang-alcohol. Mula ng minimum health protocol mga ka-aksyon. Ano bala ang mahimo ipalayag? Kag pwede ipadayaw nga plano sang mailiher nga presidente? Ina kung may plano na para sa ginasiling dugang nga kaaraydan sang Negros Press Club sa ila sa mga members kag officers. Tidiri sa Action Radio Bacolod mga ka-aksyon sa DYEZ Action Radio Bacolod. Halin sa unang hindi pa ni Action Radio. Halin sa unang inianangin Banat Radio pa mga ka-aksyon. Hasta nga nag-Action Radio, damo-damo naman sa mga taga-diri ang nagserbisyo kag naging opisyal sang sining Negros Press Club mga ka-aksyon. Nausubong nga eleksyon, duwasang inyo sining ka-aksyon diya. Ang nagtayaban sa sining arena, Busilingonti nagpapili man. Una darati ang Lady All-Around Reporter na si Action Eden Feya Abuso on the go. Kandidata siya bilang treasurera. Ang sunod ti aramadarang anchorman kag newscaster anay presidente man sa NPC na si Action Boy Duran. Subong ari sa stasyon kaysa ang firing line. Nagpapili men siya bilang isa sa mga board of directors. Nawining inkwentrohan na ini
ispo orts lamang niya. Ginatawag nga doala kamara dirima na pagtrilipon from time to time sa nga mga media diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ispo orts lamang ang sinuman nga mga daog, ang sinuman nga mapierde sa gihapon nagaypdanay na wala lang og galing kamustahanay kaya hindi pwede ang kamustahanay isbong bangod sa COVID-19. Ang pagtamyawan ay gani subong inang ano na lang butang mo ding imo sing kamot sa dughan ho kag mag-vow muna siya. Daw ka si Kwawi no kamati bag-o mo. Sige lang Dugay-dugay ang Escoteños siguro Escoteños bong nagsugod na. Ag makakita man ang mga miyembro mga kaaksyon sa Negros Press Club kay naka-live man na sa Facebook page. Sino baladri ang mga daog, sino ang pierdido? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang subong hapon makaaksyon sa barangay Tiglaywigan, Sunod sang Cadiz, mayara sang buy-bust operations naman kada adlaw ya. Damo sa mga operasyon sa ato sa motoridad di lamang diri sa Bacolod kundi sa Negros Occidental. Hindi gapon mapapas na gaganagan giman siguro ang kanamoon sang pagbinaligyaanay pag sinuyupay pag singhutanay sang sining syabo o kung illegal nga droga pag sigarilyo sa marijuana. Pero wala gapon di gapon madula-dula mga kaaksyon. Di kaina sang Action BBB nga pagpangalagad na munuhan to na Action Eric Magbanwa na tawag nga plea bargaining agreement bla. Tod, kung ako be, daw ka-questionable tamba ni. Nakagwa ang ginpreso nga ang kaso angot sa paggamit kag pagbaligya sa illegal nga droga. Nakagwa bago sa ginatawag nga plea bargaining agreement. Damo ning grupo ning nga naga-question sila mag-action kay may mga kondisyones na gintugutan sa nga mahilway temporaryo bago sila tawag nga plea bargaining agreement. Mayara ka mo gin kasugtan o pagwa ka basta i-sure mo na hindi ka naliwat magbag-o ka na. Hindi ka naliwat maghala ka baligya sa ring illegal nga droga. Hasta lagretso sa hangdo ayong kalabanan guro siguro mga 90% gin mo sang nag-plea bargaining agreement mag-action ay nagabalik sa pagbaligya sa illegal nga droga. Tikon kay sa muna bla, ang tao makahambal, hindi mabasol tao maghambal nga mas maayon na lang gani nga tiniro na siya. Kay sa uwan magyapon pamati. Sa blag magyapon sa ato sa komunidad. Ginambalan ng ginpasensya na, ginpagwa na gani espresuhan. Kay para magbago hatagan bla sang bag-o nga kalibutan ng isa nga pagpangabuhi galing kay ang kalabanan nga malalikgid. Di kundi dido. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa giniba sa nga balita sa bahin sang nasyonal naman? Amaning medyo masakit-sakit nga sahi sa malita ho. Dugang na naman kubak-kuba sa nughan kag kurog-kurog sang tuhod. Yan ang ginatawag nga United Kingdom UK variant sang kagaw nga corona. Nga arin na diris pungsod sa Pilipinas. May nagdugang na naman kunong 16 ka mga panibag-ong kaso. May pagdeklarar naman gani sang ginatawag nga community transmission. Ang ginatawag nga linat nanay sang saning sahi sang COVID-19. Daw kung sa mga mag-utod na kaaksyon do magulang ni. More transmissible variant. Mas sa lingon madasig nga maglato ni kumparar sa unang nga COVID-19. Pero may pagklaro doon yung mag-action ang research Institute for Tropical Medicine o kon RITM. Nagklaro sila nga tuman pa ka premature. Hindi pa tion nga i-deklarar gid ang ginatawag nga community transmission. Pagliniton laton mag-aksyon sa isa ka komunidad o kon lugar. Kambal sang RITM Director
sa virtual press briefing subong hapon ang siling ni RITM Director Dr. Celia Carlos. Siling nga sige-sige pang papangusisa ang ginahimo agod madeterminar gid ang exposures sang bag-o nga 16 kaginasiling tawo nga may ara naman sang COVID-19 UK variant. Ang exposures nila bot silingon kung ano kasangkad sa ginasaning pagka-expose sa tao nga unang gintapikan sang COVID-19 nga UK variant. Now kahapon, Biyernes, ang Department of Health ako na DOH nagambal ni nga may 17 na mga kaso sang COVID-19 nga UK variant. Ang abilidad sa mga aksyon lain o ito para sa una nga COVID-19 sang sumunod siya dari sa Pilipinas. K17 na mong unang figures ang kadabuon nga ginpalayag sa nga DOH. Ginpalayag nila ini maka-aksyon pila kadlaw nagligad. Mga first week ni sang bulan subong sang Enero mo na detect ako na kumpirmar nga mayara sang tao nga nagpuli diri sa Pilipinas nga mayara sang COVID-19 nga UK variant mga ka-aksyon. Sa ito taga sunod sa Quezon to sa halin to sa United Arab Emirates. Nawining bag-o nga 16, ang tatlo na rin nag-ayo na. Good news. Ang 13 aktibo gyapon, no active cases. Ang tatlo asymptomatic, way sa ginabatsyag nga malain sila sa nga lawas. Ang nabilin nga pulo naman, may mild symptoms. Ang tawag sa ning virus na maka-aksyon, B117 variant. Una nagalin dito sa UK. Sa bag-ong 16, ang 12 ka mga kaso makaksunalon sa halin nini sa Buntok Mountain Province. Ang dua overseas sa Filipino workers returning. Nagpuli diri sa Pilipinas halin sa Lebanon. Ang duha naman taga La Trinidad sa Benguet kag ang isa sa Laguna. Ang isa sa La Trinidad Benguet, ang isa sa halin sa Calamba, Laguna. Ang sitwasyon subong sa Pilipinas kung sa mga obra pa sa tao, kapoy na, nagahagal na kung sa mga karabaw pa, nag-aarado bla, nagahagal na rin. Pero sige lang yapon, bato. Walang atrasan, wala nagasungka, bato samtang maginhawa. Politik pinsar, hasta mapulbos ini nga sahi sang mga kagaw-kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang, ari na, ang unang ginmuno ko sa lokal bla, sugpunan ko diri sa bahin sang nasyonal, Road Clearing Operations 2.0. Deadline sa Road Clearing Operations 2.0. So, susip kag Maria, na hindi na maintindihan na, naratsada ni. Gin ang balita mag-aksyon, gin idog na naman, gin palawig na naman. Ang DILG sa mga Sabado, nag-anunsyo naman maka-aksyon nga ang deadline sa road clearing operations pinalawig pa. Di una mo itong mention ko bago lang sa lokal nga hugada. Ang una kunta ni Enero 15, din palawig kahapon ni Enero 22. Subong inidog naman ang petsa Pebrero 15. Malawig-lawig. Mga pila? 20 kadlaw. Lapit-lapit 20 kadlaw. Sa maabot nga Pebrero 15 naman ang deadline sa mag-aksyon. Nanong rason? Parang hatagan sang dugang nga time kag makatutok ang local government units sa probinsya, banwa, syudad o kon barangay nga level. Hatagan sila sang time nga makatutok, hatagan sang prioritize ang plano. Hatagan sang prioridad ang plano nga mass vaccination. Bako na porsyon tubsukang na porsyon against COVID-19. Kasi kung pag-abot sa 15 extension naman ha. Ang guwa sila mag-action, imbis nga magdutay ang mga illegal structure sa matamat naman ng balik sila. Oh. Kita mo yan. 515 Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. Sa saring abahin ato na hibaloon ato na
i-check no ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Sa paglibot-libot sa ato sa nga patrol with Action John Diaz observation report labi ng dalagan sa trapiko. Action John, mayong hapon please kabin. May nga Action Mark, sa totarang mga ka-aksyon diri mismo sa area sang Dalan Lacson, ang area diri sang Burgos Lacson, patikamente na mga ka-aksyon padulong sa area sang sur na bahin sang syudad. Dito ba diretso sa Rizal Lacson sa ring hapon, magkabig diri nga light to moderate ilamang traffic situation. Makitaan diri mga ka-aksyon pila ka mga pribado nga salakyan nga nagasinumbalik. Kung ikumpara nato ng traffic situation kahapon, kay garon nga weekend mga ka-aksyon, totally different gid man. Kay kahapon nga makita naton nga nagasinumbali ang mga salakyan, ilabi na ang nagay nga pauli sila matagsa ka mga lugar at wala mga ka-aksyon naton nga nagapauli sa luwas sa Metro Bacolod mga ka-aksyon. Pero karon nga adlaw at least maluligwa ang aton nga dalanon, ilabi na diri sa area sang Rizal Lacson kag Burgos Lacson mga ka-aksyon. Pero sa bahay naman diri sa Dalan Ramos Lacson, isa siguro ka dapat tandaan sa aton mga ka-aksyon nga kumo ongoing ang pagkayo sang dalanon diri sa area sang Bisa Kino Drive padulong mga ka-aksyon sa may Santo Niño Stop Barangay Tresurad sang Bacolod sa ring hapon. Makabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation, ilabi na ang direksyon nga gikan diri nakatundan padulong nga sidlangan nga bahin mismo sang lugar. Bot sa ringon from Barangay 3 going dito mga ka-aksyon Bangga Lasal nga direksyon, amo medyo mamulubog at ang traffic situation sa liman nga hapon mga ka-aksyon. Gani ginabisuhan nato ang aton nga mga ka-aksyon nga nagalabay o kunabi na huyugan na nga maglabay sa area mismo mga ka-aksyon sang Dalan Bisa Kino Drive diri sa may Santo Niño mga ka-aksyon nga karon nga pon siguro kung gadali ka mo temporary likawan ang paglabay sa mga lugar. Ang isa diri ka rason kay randuhagid ka dalan dira o duha ka linya ang hindi maagyan temporarily mga ka-aksyon bagod nga padayon nga ginakayo sa aton nga mga otoridad. Ini balang dalan nga kung tanig gin pagtiniser sa mga salakyan nga gikan diri sa may west going to east direction. So gakatabo ang linya sa mga salakyan nga from east going to west ginatunga anay sa duha gingala na ligwa ko na di lugar man ang mga salakyan gikan Santo Niño Stop para miara man sila lagyan dira. So one lane gid lamang ang malabyan sa mga salakyan nga gikan sa magkatuhay nga direksyon mga ka-aksyon. Sa piyak nga bahin diri naman sa area sang Dalan Araneta ang patrol bago gilaman na kalabay sining hapon sa mga mismo nga lugar diri sa area mga ka-aksyon sang Dalan Hernais Araneta padulong diri Zaris Araneta sining hapon nakabig diri nga moderate heavy ang traffic situation mga ka-aksyon. Matamat nga build up ang traffic situation diri sa Hernais Araneta bagud man mga ka-aksyon nga nagay nga gawman pauli abi ato mga ka-aksyon labi na ang may mga trabaho karon nga hapon di pa sa nga kalbalan gid ato makitaan nga diri man nagalabay sining hapon mga ka-aksyon kag muli madamo-damo gid ang aton makitaan sa dalanon. Pero importante diri flowing o kun abi tayo yon ang biyahe sa mga motorista nga naglabay sa mga mismo nga lugar mga ka-aksyon kag sa gihapon nagapabili nagagana ang traffic lights nila kaya wala dapat kabalakad ang aton mga ka-aksyon. Sa piyak nga bahin ang patulari kami sa area sang Bangga Metal. Sa Bangga Metal mga ka-aksyon padulong diri sa area sa Barangay Mansilingan karon nga pod nakabig diri moderate to heavy ang traffic situation. Nagabuild up ang traffic situation sa tubang sa isa ka establishmento komersyal malapit sa may Purok Paglaom sakop sa Barangay Mansilingan sulad sang Bacolod bangod sa nga damo-damo na gid man mga pribado nga salakyan nga ari diri mayara nagapark sa kilid sang dalan, mayara nga dalan sa mga parking areas plus magid mga ka-aksyon ang mga delivery van, mga panel truck nga diri nagalabay padulong sa east nga portion sa Barangay Mansilingan mga ka-aksyon. Aton ginabisuhan ang aton nga mga motorista nga kung diri ka nagalabay sa area sang Bangga Metal Aliso Road mga ka-aksyon basi pwede ka to ka lusot anay temporarily sa may Bangga Corey bla padulong dito sa may area sang Laurel o Compurok Laurel dra sa may Mansilingan Road mga ka-aksyon kung gadali ka. Pero ano diri atayo yun man sa gyapon ang biyahe o kadabi ang flow sang mga salakyan mga ka-aksyon diri along area sang Alhis Road mga ka-aksyon. And so far sa palibot sang syudad hindi gid man tanto mo sinagka-problemado kung trapiko nga aton pagabalaan. Isa lang din aton nga makitaan nga rason kung nga nagabuild up ang traffic. Amo magani ang payag diri ni Police Major Benito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Bangod may mga salakyan sa gyapon nga nag-obstruct sa kilid sang dalan o kunabi sa mga dalanon mga ka-aksyon. And bangod sini expectaron ang mabulbugat nga trapiko labi na sa mga areas
nga drug kalabanan nagapark mamisik sa kilid sandalan ang mga dipasahin nga salakyan nga kag nakakuha sang pasahero mga ka-aksyon. Pero mo yung reminder ni Sir Mariano, kung ikaw nagasige insist nga wala ka nakabalo sang imo nga violasyon, labi na ako madakpan ka sa mga operatiba sang HPG nga nagakandak sang on the spot operation o grabe nga one time victim operations sa mga dalanon, kung nahimo ti dapat i-presentar man sa ila ang ikaw na kay balo kung dapat ni mo himuon ilabi na ko ng mga sa dalanon mga ka-aksyon kay kung hindi mo ini matuman ang ginobras ng HPG ikaw ang ganila no sa recommendation nga dapat ikaw magpaidalom sa re-seminar mga ka-aksyon. Yung iba sir, pero alam naman na nila yung mga violations nila sir. Lalo na yung mga naka-obstructed, illegally parked. Alam naman nila yung violations nila. Pero kung pinagpipilitan nilang hindi nila alam yung mga violations nila sir, nilalagay natin sa remarks for seminar. Actually sir, kung may driver's license ka, dapat alam niyo po yung mga rules and regulations, especially sa akin 4136. Kaya kung hindi niyo po alam na sinasabi niyo na hindi niyo alam na ganyan pala yung bawal pala yan, so i-recommend po namin kayo po seminar sa LTO. Action March si Police Major Benito Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental High Patrol Group. Karon sa pagbalik storya dalanon kita sa Gapon Action Mar, din ko na to sang update ang kapitan sang Barangay Mansilingan. May kangtanan sining sitwasyon sang dalanon diri mismo sa may Mansilingan Tilisa Road kay siya mismo nagalingin ang ulo Action Mar kung saan o matapos ang pagkayo si diri kaysa ang nakabaton man sang tuman kanamo na nga reklamo gikan sa mga pumuluyo kag motorista nga nagalabay sa dalanon kag according sa iya ini mahimo magkaapekto man sa road clearing operation nga ginapatigayon sang ila barangay. Pero sa totalan nga mga ka-aksyon basta mo sining panyempo na naging manhigop sa mainit nga kape pero kung kape ang rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Mabigat ang araw. Okay, dari kita sige na sa pag-acknowledge sa ato sa nga mga live streamers. Alex Fuentes, mayroon ka sa babaw top fan Alex Fuentes, no? Real Talk Hamalya. Okay, Iban Manjo B. Arneho, mayong hapon. Sa Marlon Monitor lang kami sa kami Arneho family, Hacienda Binitin Morsia. Mama Jolie, Mama Toking, Tita Dora Martinez, Jose Haro Balasabas. Gaboritor ako sa imo program. Boring kasi diri. Grit lang ako gali sa mga family Balasabas dara sa barangay Tabo, Ilog, Purok, Kansilayan. O boring ko na sa lugar to ni Jose Balasabas. Gerald Hermino, good afternoon. Tami ko lang, Nanay Mimik. Kag Tatay Unyot nga solid listener sang ARB via transistor diri sa Villasol, Bayawan City, sa tanan-tanan nga mga taga Negros Oriental. Kamusta? Trixie Iboseo, gamonitor ko sa Gartenville. Okay. Alex Armontesa, patamayon na lang sa iya nagahilapit nga kadlawan. Salamat. Si Guillermo Clarito ni. No? Monitor lang kami di sa Mabini Coral. Opo ng kabiyantang si Guillermo Clarito. January 25, birthday ni Guillermo Clarito. Alex Armontesa, okay. Erwin D. Gonzales, good PM, Axo Marlon, monitor lang ko. Okay. Marilyn Abarte, good PM. Ari lang kami di sa Nato Suligin, La Castellana. Jen S. Always, sir. Good afternoon, monitor always. Silidonia Santillan, watching from Nagasila, Carlota City. Crucia Blas, good day, Maxo Marlon. Ima Alquela Kelstrom, okay. Good afternoon, Maxo Marlon, watching live from Sweden. Okay, sa Sweden. Okay. Si Crucia Blas, Raban. Lee Lef.
Mayong hapon, watching live from Lions Park Grill. Dari na sa may Manukan, Ma'am Lilet. Mustara na kay Ma'am Tan. Okay. Sa kay Tan, sa family Tan. Sa mga katropa tala. John Evelyn Tumakin Bro, si watching sa Sipalay City. Melvin Peñafiel, good afternoon. Judith Bilardo Malapitan, watching from Commonwealth, Quezon City. Shout out sa mga taga Zone 2, Tagda Hinigaran, especially Malapitan family and Lourdes Gallego. Larry De La Cruz, watching, good PM, mga ka-aksyon. Kenneth Valencia, good afternoon. Action Marlon, monitor lang ko. Perlito Nunoy Castillon, maayo gani na damo virus damo kwarta ko official sang gobyerno. Baho. Grabe na mga manipastada no, damo nagaduda sang sang virus no. Rose Salvacion, good PM Mr. Marlon, watching from Hermelida Homes, Pansilingan. Amal ni Alex Monteza, nante. Marlon, belated happy birthday kay Papa Boy Duran. Okay. Ambal ni Alex Monteza. Advance ya kay Guillermo Clarito, belated kay Hambalya Papa Boy Duran ko. Yvonne Boyser, good PM Marlon, Maman sa family ko, Morsha, Dan Sharing. Jerry Azero Jr., Action Mar, good PM, salamat. Jolie Militado Patrimonio, clearing ti ang road clearing ti ang purpose sila para himuon parkingan sa mga cars everywhere. Lakip na sa ang road clearing, lakip na sa unauthorized parking. Palesteroso ginahemplo na lang da. Veronica, dalang Palesteros daras downtown bla. Veronica Santillan, Manukan, Jose Herson Lapinig, Hunyo, check. Check. Okay. Elizabeth Malakagamala, great advance 65th birthday tomorrow to my cousin Lenny Toledo of East Homes for Mansilingan, one of your avid listeners. Thanks a lot. Keep safe. God bless. More power. Bats. Okay. Good PM. Marito lang ako na sa Riyadh. Miski may nag-atake naman dali 3 ka missiles. Galinupok lang. Uy, hala. Riyadh. Galinupok lang ng missiles to. Pero sa kalooy sang Diyos na intercept sa kalangitan palang galinupok na. Grabe missiles pa. Kalulbaan. Maria Teresa Hofilinia, good afternoon. Primo de la Cruz, watching Action Radio from Jeddah, KSA. Sa ato sa nga watch party, si Jen SOS Sir, salamat gid. Si amigo ta Benji Bantong, o si Christian Roaraman, si Action Eric, si Jopet Surungon. Mustang tanom tada, Toto Jofran, taon-taon sa mga tanom da ba? Di Colores nga tanom ni Toto Jofran Surungon. Yvonne Boyser, salamat. Okay? Sige. Shot na ni si Toto Jopran. Mga maniplastada. Elizabeth Malakagamala. Hello. Hi. 529. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Na balita nasyonal gid gani ang ginapatihan pagasupak nila sa health protocol against COVID-19. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Action Art. I hope on Action Art. Mayong hapon, please kamin. Action Marlon kundi kay na ginhambal ni City Administrator kag EOC Executive Director Ang nga kay balon ang tagiya gininform na sila nga dapat mutaton ang ila operation no matapos nga nagwa sa investigation sa taga CLO sa taga Permits and Licensing Division kag EOC nga ti way gid man formal nga nakakuha sa lisensya sa pag-ibo sa tong activities ang tagdong malahan sa resort dira sa Barangay Panukoy. Now gin-check naton kay Attorney Joselito Bayatan no ang City Legal Officer sa siyudad sa Bacolod kung ano pagit ang dugang nga mga konsekwensya nga tubangon sang tagdong malahan sang among iyang resort after sa sining closure. Ini temporaryo man lang Action Marlon pero ang masubo diri nga balita kay magluwas nga sa karon na dapat magproseso pa siya sa iya sining permit. Ang hambal din ni Attorney Joselito Bayatan bisan pa nga ginapanindugan sang tagiya nga ang ila ginhimo soft opening man lamang no kag ginbuksan na nila para sa ila pamilya abi nga amo na magakanto da. Pero para iya kay Attorney Joselito Bayatan siling niya ang problema sini kay bisan ginambal pa man nga ti amo na opening nila for the family. Pero ang problema damo na nagakalagto Sir Marlon kay ti attraction ini sa publiko. Ti amo nang rason siling niya ina palangadaan klaro na nga manifestation nga at least sign of operation na no sa ila sining nga kumbuyahan in which para iya sa City Legal Office violation na bangon kay wife pa siya nakakuha sang permit sa siyudad sa Bacolod. Now bangon sini ang isa pagid nga konsekwensya nga tubangon sang tagiya sa tion Action Marlon halimbawa kung di ma-process siya so that it can operate again. Ang matabo sini may ara sa administrative na penalty nga tubangon. Nanong butambalon diri ni Attorney Bayatan siling yate kung mag-process sa iya siling nga mga permits, may fine na siya o kung pinalidad na siya nga tubangon Action Marlon. Di may multa gurong guwasan eh. Now, Ario, ang parayag kag ang statement ni Attorney Joselito Bayatan. Pag-inspection dito sa kay Dennis Parcon na lugar, he was told na he has to stop the operation. And then, ang iyayang sabat niya, he was simply opening it and for the family members to come over and do a party. But we always consider that as an operation, no? Kay that is a public place. Although privately owned, but the place and the conduct of the business is open for the public.
So, necessarily, it becomes a public attraction. That's why damo yung nagkinanto, amo na. So, we always consider that as already part of the operation. So, meanwhile, we are looking into the point na may kung wala gini siya nagpa-register eh. So operating without the license before siya siguro officially magpa-register, we will put up a administrative penalty sa iya. When you say administrative liability niya, ano ni siya, sir? It could be more or sort of a fine. Pero that is without prejudice sa mga data nga nag-gather sa aton nga police investigators. Porson lang na Marlon sa parehag ni Atty. Bayatan kay sa later part na nagani sila kaya depende para kay mga coordinate pag kami sa police kay police kaya nag-conduct ng separate investigation. Sila nga hindi para namo na ibaluan kung anong outcome sila ma-coordinate na kami kung bala aside from administrative liability bala may criminal liability man sila na Marlon. Di na palantayan ta kag hopefully mag-serve ining lesson suroy kay Atty. Bayatan. Especially nga di sumong ara kita sa pandemic nga ginadumilian gid ang mga gatherings katulad sa tong home party nga ginhimo no sa isa ka resort dira sa barangay Mahanukoy. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang isa pagid ka pang inserve nga paharumdum diri sa taran-taran nga hinay-hinay la kamo sa paggamit sang inyo sa ding cellphone. Magkuha gid ka kamo sang recorded video. Pinsaraw niya anay kung balaga ka dapat i-post o kung hindi. Kay ari pa kita sa pandemyas bong. Kung wa ito na post na action ang nag-viral to nga video. Subong wa man siguro maglabot sa amo sa nga punto. Barangay Pahanukoy, Bacolod City, na balita nasyonal pa. So kung papanaugan gid man sang penalidad yadto nga tagiya sang sining resort maka-action. Nakita nyo man kung monitor ka madara sa Facebook live, nakita nyo man katahom sa lugar aras kilis ang baybay. May mga balay-balay lang human sa kawayan kag nipa di kundi katahom gid. Dugang natani nga attraction, dugang income sa ato sa nga syudad. Kamanti negosyo man kabay ang ato sila ginaengganyo nga magtukod diri sa syudad sa Bacolod para makabulig-bulig. Pero dapat sundon talang ang nakadapat kag mga dapat dumalian di tagid pagimuon kag kabay nga amon na ni ang katapusan nga isyu diri sa Bacolod City. Kay kadua ini mag-action nga nag-viral diri sa Bacolod City mo atong sa Art District to bala. Kundi naglabot putos punto nga may ginpatawag to nga mga kinalaman gani nga personalidad. Kaya ato ya medyo grabe-grabe na gito ya kay manti may banda nagasiraot na gidya mailimnon pa. Kaya pa to yung magtulutahaw-tahaw gandang kaso sa COVID-19. Isong damo-damo para man kay sobra isa kagatos pa ang active cases no sa syudad sa Bacolod as of kahapon. Kundi pagid di kita mangin complacent, di kita magatagsang kumpiyansa. Labi na gid nga mayarat naman kita sa ganatubang pag-una naman nga panaligban ining UK variant nga abilidad sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:31 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga nagaproblema sa ilas na ginabatsyag sa atay, laban-laban ti resulta ini sa manabong nga mga toxins. Sa inyo sa lawas na pamatunan sa mga pagtuon nga epektibo nga panguntra sa mga toxins ang DTX 500 capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at
Okay. Iban nga mga nagpadala sang bag-o sa nga mensahe sa ato sa nga live stream. Maria Teresa Hofilinia, good afternoon. Primo de la Cruz, okay, from Jeddah, USA. Ariel Paviera Magtulis, good PM. Watching from Subic, Tamiyaw ko lang, mga pumulo sa may sityo Lomboy, Barangay Biao, Banwas Bidalbagan, Kuruni. Susan Gonzales, present Axomarlon, good afternoon. Winston Goles, layo nga po na Akson na Marlon, okay. Jaja Castillon, Sabroso, watching from Payatas, Quezon City. Arabasichi Rick, ang baya Eric Ro Asiado, mayong hapon, monitor lang ko diri sa Quezon City, Metro Manila. Pamilya Asiado, Rojo, Magdato, Kaniyada, Hililang, Mulase, kag Hinovia family sa may barangay Pandanon Silos, Banwa sa Morsia. Gamonitor, si Yudes Nolord. Good afternoon. Alright. Okay, ban balikan taraman tugado kuya. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kantayin niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 19 minutos karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palamuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Quarantine Nueve, ari ng balik ka report sang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan sa balik ka report mayong hapon sa liwat, please kabin. Palabot na Action Mar. Yung palabot na Action Mars ang tagtumalahan o kung opisyales sa barangay Mansilingan sa lokal nga panguluhan sa sulad sa Bacolod ng reklamo sa pilag ka mga pumuyo ka mga motorista nga masabi na gadabay sa may Felisa Mansilingan Road nga sa sulad man mismo sa Bacolod pagod sang ila reklamo nga kadugay na kagwala pa matapos-tapos ang pagkayo sang dalanon abi Action Mar. Naibaluan na sunod rin kay Barangay Kapitan na Boy Pico sa Barangay Mansilingan nga kahapon liwat na naman siyang nakabaton siyang tuman kadamo nga reklamo kag nabagot siya ini mga tagreklamo nga tuman nakabudlay ang ilang na-experiencean ilabi na ako nagarabay sila sa mga mismo nga lugar kay kung tuman man Action Mar kainit ang panyampo ang tapok o kung ang yabok abi puwerte dara sa area
Kag kung maginulan man ang lunang, amo man ang ila diri nga ginasakripisyo sa mga pumuluyo nga nagrabay dira man mismo sa lugar Action Mar. So diri sa obserbasyon ni Pico nga kung siyang palantawon do kay hinagid man sang development o kunabi ang pagkayo dira sang dalan. Rason kun nga din panabot na ang reklamo kay Mayor Bing kag si Mayor Bing ang iya pagkabalo diri do nagpadangat man o kung gin-refer naman ini sa City Engineer's Office agud nga magaan nila sang mas nagakaigo nga igtalupangot Action Mar. According diri kay Pico nga ila diri nga ginasigaho mga kuntani mas padasig-dasigon pa sang kontraktor ang pagkayo sang sila nga dalan kay kun ang tawon bisan pang COVID-19 pandemic do kadugay na gid man no kagawala nila gid matapos-tapos ang pagkayo sa dalan Action Mar. Sini nga pon personal man katuan sang patrol ang lugar kay makita naton nga isa ka porsyon Action Mar malapit sa may puro kabugwason barangay Mansilingan sa San Bacolod nga isa na gid lamang ka linya sang dalan ang Malabyan bangod ang the other half sang dalan abi ing sa piyak ka linya guba Action Mar. Kag actually ang nagamando dira sang trapiko ang pila ka mga pumuluyo sa lugar alam na kita brabas dalan kung may ginatapukan sila kaga may mga bitbit sila nga lata Action Mar nga ginapang dol-dol nila nga kung may maglabay kung may makadagdag na piso kung pila draping pamutang nimo dito sa lamatanan na nila kaya ginatutampukan anay nila ang mga areas dira nga doon ano gibla nagdalom na Action Mar kaya do adlong nga labyan sa masalakyan and kung hindi nila dira pagaan abis alternative lakit ng pagtrutampok na sanduta basi hindi na maagyan ang dalan o kung mabudlayan gid ang mga motorista nga nagalabay Action Mar. Naibaluan ngayon yung proyekto nagabalo sa masobra sa 61 milyones pesos. Action Mar nabatian si Barangay Kapitan Boy Pico sang Barangay Mansilingan. So ila diri ginalauman kung may moabi makapapilangot silang kontraktor para maekspekar ano ang time frame tubtubsan o matapos ang pagkayo sa dalanon kag ano ang ila mahimo para at least hindi mamatamaan kay even ang patugay paglabay naton sa lingapon makitaan ginaton nga kabudlay kay may mga areas na naging pangguba butsingon yung pangbuo-buan nag-alsa na abi ang mga semento Action Mar tungod sining pag-inulan pero wala pa nila malabot ng pagkayo kay kung nato lang tawon of course nagasugod na gid man sila pero dito pa lang sila nakaumpisa malapit sa may area sa Barangay Felisa do ka dako pagid sa portion nga kinanglanon nila nga kayuhon Action Mar. Sa ato tarang nga maka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga malati alaton sa gihapon ginakabalaka. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal soap.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga. Sa aksyon na firing line with action na Boy Duran, alas 7, tub-tub alas 9. Kay Lily King, good afternoon, Ima Alcuela Kilestrom, Balyang South African, Brazilian kagyoki variant nag-arangka nagid o kakulba ano. Inday Plaza, Jocelyn Dibon Dispoho, Zoraida Lucero, Ambalya, good evening to all of you there. I'm here again to give a comment. Thank you for giving us a good news update. You are number 1 station. Okay. Rini Sombre, good afternoon from Gimpo, South Korea. Happy birthday kunugali kay Tiyay Adak sa Talakdan, Banawasang Kawayan. Benji Kuyugan, good afternoon, FLM Nipo Moseno, boso-boso talang niya. Have a nice weekend everyone, Ambalya. Joven Oro, live kami di sa Imo, or gas station Mansilingan. Joven Oro, Kagalowi, Lombre. Salamat. Rhea, okay. Rhea May, Ladio, Mrs. Padilla, Barangay Odyong. Role Intes Estoya, good evening. Alright, sige. Okay, action reports after edition. Magabalik na naman sa Lunes. Magkasunod na action. Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,